nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento. Okay. Gene Solgon, morning dira sa imo sa Bebs Mango Stand, dira sa may Valladolid. Sa kay Lester Ray Benitez, may agaman, kag salamat gid sa stars nga ginpadala. Kada comment niya ni Lester ya may stars na siya dahil nga napadala, no? Thank you so much. Oh, thank you gid, no? Ang nalanda kapag panyaga sa New Zealand. Kag good morning sa kay Ayes. Benitez, of course. Kag kay sino na bata na? Si Aya Fire. Aya Fire. Good morning sa inyo dira, no? Si Ma'am Lani dira, Lenny gali, Ma'am Lenny Katagi. Good morning man. Amo ni siyang mother ni Ayes. Good morning. Morning. Enrique Caballo Subaldo Jr. kag kagawad Embong Jocampo. Uy, kagawad. Good morning das maawat, Morning na kagawad. Gusto kagawad. Sige na kampanya para December. Ay pagaling piyo niya. Ay, piyo ko madayon. Sige. Uy, may tunog, guro ay. Ano na? Fire call? Pangilay si James. Pangilay si James. Pangilay sa po daw relax na saya. Relax na siya. Matis na niya ano nila ni nga comment. Tingala ko nga batian tadi kay bukas galing ilangan. Yes. So, ano guro. Sino kwanto? Nag-check? James, pwede pa check kung may fire call. Thank you. Okay. Kaya Miss Homa Lumena, mayong aga sa imo. Kay Athea Kim Ating Iriman, good morning. Ara na ginanadala, na ginayan, di na niya pwede nga. Siyempre, ating na yan. Hindi tapagdalon. Sige. Kaya, Doon nalit siya, no? Isa kayo nasa nga sa size. Wala. Do, sumundo adlaw na siya, pero may kabugtaw, no? Basi naghinupang. Do, hindi na siya consistent sa iya nga pag, hinupang guro si Inday Ating ay. Yes. Kay Dayna Magbato Malabago, good morning man. Si Ma'am Van, ara siya gyapon action boy, nagaupod sa aton, kaga hindi gid siya ka-get over sa iya to nga pagka-tumba sa bike. Ay, sige lang Ma'am Van. Gusto ni Doc kuno Gani man. Kasi gusto ni Doc matumba ka Ma'am Van. Charot lang. Ginapang-practice si Ma'am Van. Basi guro para magpuli di sila ni Doc. Ma-bike-bike sila. Tara guro nga hindi ka naman problema Ma'am Van. Anak di bala sa Pilipinas. Kaya tagsakon kay iway ko nagkatumbaya. Ay, kalay. Ako Ilala sa sa may pedal lang bagay. yan. Okay na ko bisan may pedal Ha? May pedal. Saan hindi na electric? Oo. Kay daw pag pindot, makal ka daw may pinindotan, nagabutsyog, gano'n yung mong. Ah. Wala. Dumot
motor no, pero bike gid siya. Bike gid saya. Bike gani siya. May ara na gani nga pangagad sa akon yung mga kwan tabla, biking tabla. Oo. Singko namian man ko na. Ikaw timara tada bike. Ay kala. Yan bakal kasi imo ha. So wala na lang na Way dayo. na ako kay tiway ko bike. Hindi ka man pwede ka biking nga maway ka bike. Gani man. Kay kung pwede lang ka maka-biking, way bike, dugay na ako ka biking ya. Chika naman. Jin Boro, morning man. Yes. Sige. Si Rosaleo de los Reyes, good morning man. Watching live from Kilantang, Hokson. From 5th Street Progreso, Binalbagan. Okay. Ngala ko man Binalbagan. ko din yung Kilantang, Hokson. Sa Binalbagan. Good morning sa inyo, tanan nga taga Banwasang Binalbagan. Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod, good morning. Si Miss Liza Joy Ilon Amoroso, araman siya. Ang fire call sa Barangay Villamonte, kabalo na ni aton patrol. Ato nagin. Flash report sa no, patrol? Flash report ang patrol. Sige. Sige. Okay, Sige may mga ka-aksyon, dali lang gida kay may sunog. Lisa Joy Ilon Amoroso, morning. Kay Berlin Solis. Morning kuno kay nanay niya Nelly. Kag kay Christine Menias Villalobos. Good morning, man. Dalagin mga action kay may fire call karon gila mga aga diri sa siyudad sa Bacolod. I-check ta na ang aton sining patrol dugay-dugay no para sa pag-follow up sining report. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health worker Aksyon Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Mga ka-action, dali lang gid kay bago ilang may fire call diri sa siyudad sa Bacolod. I-check na aton patrol man by Action Alvin Grava. Action Alvin, please come in. Action boy, isa ka sunog luntad subunggid sining aga sa area sang Maso Street, Barangay Villamonte. Isa ini ka residential fire action boy. Sa diin initial action boy may duha na diri ka balay ang na sang kalayo sa sining tinion bisyo pa nga tong sining Facebook live but anyway duha diri ka puloy-an action na boy nga nakita na diri no natupok sang kalayo samtang ongoing pa ang mga firefighters sa pagpalong sang isa ka puloy-an man kay ako naglapta abi ang sunog action boy sa isa ka residential fire sa isa ka puluyan kay actually nag-originate sa aton sining Facebook live action boy makit-an mo nag-originate ang sunog sa yelo during puluyan naglapta sa isa ka balay ang balay ni action na boy nagdaan na ning subong galuntan no ang ining sunog kuan siya sa daan ng balay after diri sa isa pero diri nga karon ang concentration sang mga katapo sang Bureau of Fire Protection no. Action Alvin, pila ka balay na siyang nasunog? Duha? Bali ikaduha na ning balay. Ikaduha na nga balay. Anong siyang kondira? Ang sitwasyon, ano ang paglaragway nimo sang mga pamalay dira? Ito lulupan? Yes, ang ini nga balay subong ang ikaduha nga balay action boy sa ni nga nakita naton ikaduha nga two story pero ining balay ni ana ni nga balay ang nasunog diri action boy no. Pero ang palibot sinada may mga ibang nga balay da? Yes sir, may are pa diri action boy. Actually may iban pa diri ka balay sa isa ka compound daan man nga mga kabalayan action boy. Kung mo to compound na siya. Oh, yes sir. Compound di siya action boy. Mga pila ka balay sa sulod sa isa ka compound? Isa ka balay, di kita ka
pero kung ari kita sa gawa action boy nakita naton diri mga duha ka tatlo ka balay action boy. Oo, tatlo ni ka balay. Di ganing area na sa Villamonte? Sa Maso Street, Barangay Villamonte. Maso Street. Hindi ko familiar abi. Lapit ni siya action boy sa may kapihan bala. Hindi nga kapiyan. So lapit ni sa may ginakapihan sa diri. Okay. Oo. Sa lunhan ng Galisang Kwan, sa police station 4? Yes, sir. Okay. Action na boy, no? Sa police station number 4. Subong sini, kay Comolite Materials ang ini ikaduha nga balay action na boy. Ikaduha nga balay nga nasunog. Again, 2-story building, pero subong sini, ara sa gihapon ang concentration sa mga miyembro sa Bureau of Fire Protection kag iban pa nga mga firefighters. Sini, Ang mga okupante sang balay, musta? subong nakadua man action boy pero hindi pa naton may baluan kung bala may ara pa na trap sa sulod o kung ano, but anyway nakadua naman ang mga residente diri kundi ang makita naton diri ang mga miyembro sa Bureau of Fire Protection, ang iban pa nga mga firefighters nga nagabulig this time action na boy, no? So base makakuha pagid kita sa dugang pagid nga mga detalye ari naman ang mga kapulisan sa dalom sa police station number 4 kag ang tag-iya sa sininga balay action na boy. Pero kumusta ang kuhan? Kumusta dira ang pagsulod sa aton nga mga bumbero? Way makabudlayan sa ila nga pagsulod sa area para nga yes, way man na budayan action boy kay medyo ginman na due timing alagyan although may ara iban nga mga sarapentria sa lugar sa diin ari naman sa higat pero halos ang mga miyembro ng Bureau of Fire Protection nakasulod yung man action boy. Ang area kung compound na siya, why na sang posibilidad nga maglapta pa sa ibang area? Ina lang naka-confine ng sunog. Yes, labay pa action boy, wala na ni isang posibilidad nga mag-laptop pa because madasik man ang pag-responder sa mga miyembro sa Bureau of Fire kag sa sini daw natap na naman ang ining sulog hindi. Way nakakita sang kalayo but mga aso na gid lamang action boy. Okay. Nasulod na gid man no, nasulod na sa mga bombero ang ikaduha nga second floor sini nga balay nga nasunog. So ang ako ikaduha na no? Ikaduha na subukan gina describe nimo nga 2-story house, ikaduha na. Yes sir. Ang primero ya nga nasunog. Ang una action na boy na ara ang gyapon ng concentration pero ang aso action na boy. Kumusta? Ko ang una nga nasunog, ano na totally damage gid or ano? Hindi pa natin ni madeklarar basi makadeklarar ni karon. Hindi tanawa ba lang sitwasyon sa kwarang balay bala ko nasunog gid sa bilog o nano? Oo, ini action na boy diri sa una nga nasunog ni bilogid ni. Bilog. Oo, ang una nga balay nga nasunog. Okay. Ay kaduha ya. Ang ikaduha action boy sa babaw nakit-an ta bilogid ning babaw. Sunog. Ang dalom sini hindi pa natin ma-check action na boy no kay hindi pa kita masyado kasunod. Dili lang kita nakasunod sa una action boy. Okay. Sa una nga. Ay katatlo nga balay. Waya malambot pa. Wayman action boy no. Okay. Oo, pero i-check ni naton kung the moment nga mangin available ta makasulod kita. Hindi kita ka penetrate kay diri ang mga katapos ng bombero action. Pulo pa mangkot na biya, sa pulo pa mangkot na sa mga tao da kung sino nang tag-iasang compound na sang malang balay da. I-try ta ni action na boy no. Kung kasi no nga. Check bitring lamang ko tada. Kailan mo ni? Kasi no nga balay na sunog. Ha? Lubrico? Lubrico. Sino mga i-check na nito. Ay, sir. Inyo ni balay, sir, nasunog? Yes, sir. Action na, boy. Iaman day, karong na lang ko, no? Kayong concentration pa, abi. Lubrico nga pamilya. Lubrico nga pamilya. Initial pa lang na action na, boy, pero basta makakuha pagkikita sa dugang pagiging mga detalye ang diri sa sunog, diri sa area sa Mason Street, Barangay Villamonte. So why pa ang ang mga firefighters kay Iban na nag-augment pa o daw amo na lang na okay na? Yes sir, actually augment pa man ang Iban kag ang concentration sa mga bombero ang ari man diri although nasulod na nila action boy ining lugar
sang nasunog nga balay sa first house Kita. kag ang second house. Kita tadi ka daw hindi magitsela concrete gid no, do ka light materials lang ang iba ang kuan ang himo sa balay no. Yes, sir. Oo. Amo ni ang ikaduha nga balay himo sa light materials pero ining unang balay nga nasunog mga konkreto ni siya actionable although single story lang. No. So para actionable no amo ni ang pinaka latest diri kay Antadias ang isa ka balay diri nakaistorya ta sino sa iya karon lang tinintindihan taman kay ang concentration diri ara man sa sulod ka nga worry of course may ginbuka na nila actionable no ang ining jealousy para ginbuka na no mga miyembro sa Bureau of Fire Protection para mabalaan ang ano pagin ang ara sa sulod kag matutukan man no sa pag sing tubig siya na boy no. So far amni ang pinaka latest diri na natabo nga sunod sa area sang Maso Street pero ongoing pa again sang nasiling na hindi pa ni mawala pa na deklarar sa mga miyembro ng Bureau of Fire Protection pero kay ara sa gihapon Action Alvin, tatanaw ko bi Action Alvin sa una nga balay nga na kuan, tatanaw ko bi sa imong Facebook live. Ang una nga balay bala nga na tupok bala. Yes sir, amni Action Boy. Ang unang balay kining natumpok ni medyo single story nga balay. So ini ang ikaduha niya nga daw ay panining daw na color ya daw mint green, ang isa daw yellow mo na. Yes sir. Oo, amni. Amni ikaduha. Hindi base ikaduha ni Action Boy o base isa ng katag-iya. Kay ang nakita mo pagitan nga himo light materials tong kahoy. Amo tong nakita naton nga ikaduha pero base makonsidera ini kay base isa lang sila Action Boy kuandeo kay naga-topic lang man pero i-check ta ni karon Action Boy. Okay. I-check ta ni karon Sige. sa mga miyembro sa Bureau of Fire Protection as to kadyo ni balay ang pinaka-latest. Ang importante da nga wala sang kuan wala isang may kabuhi da nga nabutang sa delikado Kabay pa action na boy no. Kay kabay pa kag wala sang may natrapo sa kini nga sunog. So far man ang pinaka-latest diri sa area sang Maso Street, Barangay Villamonte. With action na ani kiraw ni si Action Alvin Grava una sa balita una sa Action sa Action Radio. Salamat gid Action Alvin Grava. So amoy na maka-action ang sunog karon nga aga gid lang dira sa may Maso Street sa Barangay Villamonte, isa ka compound no. So isa daw balay tatlo ini sa isa ka compound. Ang isa ka balay medyo masilinaton dako gid ang sunog daw namin ko totally damaged sa report ng Action Alvin. So ginatingwa sumong sa mga firefighters naton nga matapna sa ikaduha nga balay abe ang kalayo kag hindi na maglaton sa ikatatlo nga balay no. So kuhaon ta karon iban nga detalye sa pagbalik ni Action Alvin Grava. Magabalik kita sa dugang naton nga mga balita pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Sige, good morning lawat sa aton dira nga mga ka-aksyon kay Tots Kiatson sa Maso Street. Actually ang Maso Street gali amo na dagali guro ang kuan ay dira dampila na dasig nakapihan namon sa Villamonte bla. Lunhanan sa nga Police Station 4 no? Dala na dampi. Sa nagapamangkot dira bala nga ara na da sa ulunhan sa Police Station 4. Lapit lang da sa kapihan da bla. Suno sa paglaragway kay na Action Alvin Grava no. Veronica Santillan Manukan, good morning man kay Eden Zapanta Kasuyon. From Pinaginpinan, Cabancalan City. Kay M Saboso, maangaga man ra sa imo. Kag kay Attorney Doug Pandan. Good morning. Musta na si Attorney Doug okay na guro kay daw naga-sports naman sa liwat no. So may naguro si Attorney Doug Pandan pagkatapos nga
nag-flying kick siya kag Exhibition. exhibition. Tapos ang exhibition. Tapos ang iya madinalagon ni exhibition. Daw na umpawa. Naumpawan siya. Sa kay Luisa Luing Melos. Morning dira sa imo Luing. Kag kay Romela Ilustre Arevalo. Daway sa kuanaw sa aton nga proposal nga matabok tato sa Subao. Sako siguro. Daway sa kuanaw na ano gid ang iyang pananawan sa aton nga. Pananawan gid siya. Saka Ba siguro kakapoy sa pananawan niyo na yun. kapo isang ubran na yang kasato di sang ubrata di sang module kag isang lesson plan tadi mga tapok suba pa hindi. Good morning, Action Boy, kay kay Maria Ko. Good morning. Morning. Araman si Jeneline Loberos Canillo. Good morning. Diding Alhamiento kag si Patrick Macalipsay dra sa may La Carlota. Yes, good morning Good sa inyo. morning. Si parente ko Lorena Duran sa Dan Duran dira sa may Valladolid. Good morning man Good sa imo. morning sa mga kaparentihan ni Action Boy. Yes, kag sa mga sa mga iban ko pa nga parente sa Kaliling, sa mga kay Helen dira, kay Chayminya, sa Bagangbang, perti nga mga ngalan no. Grabe, Bagangbang. dyan. Nga may sulit-sulit no, Kaliling, sulit. Bagangbang. Wala na yan. Anong mga lugar to ninyo? Sa pamilya Treyes dira kag Taguan. Good morning dira sa inyo, no? Kag dira man sa may hinubaan, may aga dira sa aton nga mga ka-aksyon sa Alagad Radio nga naga-monitor dira. Good morning. Amot na kakuan na no, tapos nagurong inauguration sa mga officials sang hinubaan ay. Sa ilada bag-o nga mayor bla si Mayor Duff Reliquias. Na tapos naguro ilang inauguration ay no. Si Palay tapos naman guro ang Kawayan. No itabi balita mo no. Si Mayor John Ray Tabuhara morning dira sa may Banwasang Kawayan. Gapon niya kay Mayor Maymay Nicor ang inauguration. Yes. Sino pa mga friends? Naka-Filipiniana. Tawagapon si Mayor May. Gali ka. Yes. Sino pa mga friends ko gani nga mga mayors man? Mga friends ko mayors and all. Sa mga kilala ko nga mga mayors bala. Si, nga, wala kang kakilala sa akon bla. Ikaw lang yung nakakilala Oo. sila. Si Mamaylan, tapos na si Si Mayor Tongson, Raymond. Oo. Doon dito sabay nag-off-taking kay Sara, sa Vice President Sara. Ah, Pero may aragis sila guro nga ilay ang Basta kwan may aragis inauguration na. Oo. Off-taking lang to kay Vice President Sara mo. Yes. Sila ni Vice Mayor Justin Gatuslao da. Good morning. Oo. Tapos na guro kaya doon nakita ko na one time na nung gasot-saot to gani si Mayor eh. Sa inauguration eh. Standby na sa atong dugang nga mga balita. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Sa aton nga mga ka-aksyon gali dira ha sa ining Life Extension Vitamin D3 gina-recommend naton gyud. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo at isar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic or ng stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue. Philippine Standard Time na 7:53 sa dugang naton nga mga balita. Ginlaragway naman ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mangin simple kag tradisyonal ang pagpanumpa bilang ika-17 nga presidente sa pungsod sa buwas nga adlaw Hunyo 30 sa National Museum sa Manila. Sunod kay Franz Imperial, ang head sang Preparation Committee, solemne, simple, kag tradisyonal ang oath-taking ni Marcos. Pahayag ni Imperial, pareho sa ginpabutyag ni Marcos sa iya vlog, wala siya sang baguhon sa tradisyon sa pagpanumpa sa mga presidente sang pungsod. Ginbato na ni Chief Justice Alexander Gismundo ang pangabay nga mag-administer sa pagpanumpa ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hunyo 30 o kunbuas nga adlaw. Inang ginkompirma ni Supreme Court spokesman Attorney Brian Hosaka kahapon nga adlaw Martes. Ang pagpanumpa ni Marcos ang patigayunon sa Hunyo 30 adlaw sang Huwebes nga sulod sa iya kampo, mangin simple kag tradisyonal ang seremonya. Sa iba pa naton nga balita, national labi pa nga nagasaka ang projection sa mga eksperto sa posible kadamuon sang matapikan sang COVID-19 adlaw-adlaw sa bilog nga Pilipinas sa masunod nga bulan. Ini kung magapadayon nga manumo ang nagapa-booster shots ka nagadutay ang nagasunod sa minimum public health standards. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kahapon nga adlaw ang panibago nga projection sang Faster nakarecord sang 4,634 kamabago nga kaso sang COVID-19 ang Pilipinas. Nagligan nga semana nga mas dako ikumparar sa 1,500 to 2,000 kada adlaw nga bago nga kaso nga una nga gin-project sang Australian Tuberculosis Modeling Network para sa Metro Manila sa pagtapos sang Hulyo. Hindi na kinahanglan sa COVID-19 testing para sa mga unvaccinated employees nga nagatrabaho on-site sa mga lugar nga ginpaidalom sa Alert Level 1. Base sa bagong resolusyon sa IATF, ang may sintomas lamang sa COVID-19 nga wala pa nabakunahan nga on-site workers ang kinahanglan nga magpaidalom sa RT-PCR test. Suportado naman ni infectious disease expert Dr. Ruth Jean Salante ang bagong guidelines sa pangginpanugyan sa gobyerno ipadayon ang pag-inganyo sa publiko nga magpabakuna na batok sa COVID-19. Sa balita natin sa sports, ito na sa New Zealand ang national team ng Gilas Pilipinas para magpasakop sa third window sa 2023 FIBA World Cup qualifiers. Ang 11-man team, ang ipangunahan sa PBA star nga si Kiefer Rivera, sa din makainkwentro nila ang powerhouse team ng New Zealand kag India. Natalala ang hambang sa mga Pinoy sa buwas nga adlaw Hunyo 30 kag sa Hulyo 3. Kag
Kag sa detalye balita international, 46 ka mabangkay sa migrants ang nasapon sa ginabandona nga truck sa guwasang San Antonio, Texas. Dito kay San Antonio Fire Chief Charles Hood, 16 pa ka mga tawo, laki pang 4 ka mga bataan ang gindala sa hospital. Dugang pa ni Hood, wala sang air conditioning kag tubig ilimnon sa sulod sang truck. Ang San Antonio nga 250 kilometros halin sa US-Mexican border, ang mayor nga ruta sa mga people smugglers. Ginagamit ang dalagko nga trucks agud transport ang undocumented migrants nga makalusot sa border sa Estados Unidos. Hindi pa matahag ang nationality sang kalabanan sa mga biktima pero ginkumpirma ni Mexican Foreign Minister Marcelo Ebrard nga ang duha sa mga gindala sa hospital ang mga Guatemalans. 3 na ang gin-custody sa mga otoridad samtang gin-turn over ang investigasyon sa mga federal agent. Balita Espesyal! Energy, Action Boy! Happy Wednesday! Happy Wednesday, Action Doors! Yes! Kag sa aton mga ka-aksyondra, nga nagapamati via radio, good morning sa inyo. Yes, Okay? kay Jan Acosta dira sa may Purok Paho sa Barangay Dulao. Good morning dira sa imo. Kag sa dinganis sa Transistor Radio naton dira maayong aga. Jocelyn Song Comedia, good morning man sa imo. Jovi Monares kag Virgil Pinda. Sige, go. Sige, so sa ato na balita Special Action Boy, ari pag-istoryahan ta mga pinasahi nga tradisyon sa bugos nga kalibutan. So unahon ta Action Boy sa Republic of Madagascar. Kay Ang dito Madagascar ko na no pelikula man ha? ha? May lugar gid siya nga Ano ara Madagascar. saya? Okay. Kita ko na sang pelikula ya mo. Oo, may pelikula gid mga amo na nga may mga penguins. Okay. correct. Madagascar. Hindi ba mga animals na da? Oo. Madagascar. So dito ko sa Madagascar Action Boy, may ritual nga ginapatigayon dito kada every 5 to 7 years Action Boy sa diin ginatawag ininila nga Famadihana. Famadihan. Oo, sa nasambit nga ritual Action Boy, ang mga bangkay bala sang ila mahal sa kabuhi bala. Nga nagkalamatay Oo, na. nga nagkalamatay. Oo, ginaukay na kuno nila Action Boy kag ginapailisan. Tapos Naukay ka dyan. Hindi pwede yung ginano Ito, ginakot-kot. ay ginakot-kot eh. Ala, ginaukay. Ukay. So ginakot-kot. Ginakot-kot ni nila Action Boy. Nagpailisan? Tapos Every 5 to 7 ginatinloan anay, then ginapailisan. Bisan tulaan, ha? Oo, bisan alangan. Kaya Di mga ba? 5, mga 7 years, tulaan na mo. Oo, tiyo eh. Tiyo mo na. Tapos gina-intra nila sa ilang saot-saot, ng kanta-kanta. Siyempre, kanta eh. Ginasabay nila. Ginadunga nila. Sa ilang inom-inom. Amo na ang Di ka magpainom sila ka lawas eh. Kaya... Ati wala lang na pa inom. Gina-intra lang lang. Ang saya, Grabe, no? Amo to ilay, every 5 to 7 years. So, amo na siya. So, sa, naman Action Boy, dito naman sa Germany, may German wedding naman yung ginatawag nga Polterabend. Polterabend. Isa kagabi Action Boy, or one night before ang kasal, balas ang magnubiyahanay. Ang ilad ang mga abyan Action Boy, makadto na sa tubang sang ila nga balay. mga balay. Tapos, mawasak na sila sa mga Botilya. sa mga pinggan, sa mga glass. glass. So, tama na pangwasok ko nila. Tapos, kaya nakunon kapati sila nga para sa maayo nga buwas damlag sang mag-asawa. Good fortune. Yes. Ang magtinlo sila, ang tung kalaslon. Muna? Dapat sila matinlo. Oo. Tapos gabuligay sa dapat matinlo. Sa ato tradisyon na diya mo, akakuan kasi nga kung may patay ka bla, nga antes ka abibutan tabi patay sa inyo balay, kung di ginahaya, or sa funeral parlor. Pag gwa na kuno sang patay, may ginabuka na nga mga butilya. Ay, galing. Oo, muna. Huwag ka nakakuan na. Ako nakita ko na mo. Para guro nga daw ma-stop bala ang amo na eh. Nga wala na, hindi na magsugpon-sugpon pa. Kung sino mo madason. Correct. So, dito yung sila sa kasal. Dito yung ila sa kasal. Kasi no pinggan na ginapamuka. Huwag ko kabalo makuton. Basi, it's either kung... Kaysa bali ang kalaslon, amo man ang mga limpyo da. Dapat silang maglimpyo. Diba si ila mo na ang mga pinggan da ka mga baso kung ginapambuka. Tila na problema. Baka na sila bago. Palibugan kung ginamot kasi Palibugan kung siya, no? Dapat duwagi sila gatinlo. Amo na importante da. Okay?
So, next action boy, ari naman ang ginatawag nga Maasai tribe. Maasai, di na. Ethnic African group ni sa kuno sa Kenya kag Tanzania. Okay. Nga kung nagatamyawan na sila sa isa, gaduplaan na sila. Naklayo. Morning. Ala kalain. So, Kalain, no? muna, dito rin. Hindi na pwede, Grabe kaduplaan niya lang kamo nga. dyan, tapos makamusta siya. Hindi rin. Naduplaan na yun sila. Hindi gaduplaan. Ano nang tamyawanay nila? Oo. Ay, klaro, no? Diri sa ato yung kamustahan, ay? Or beso-beso, or... Ila duplaan na. Ila duplaan. Kala! No? Siguro, kung Ano ba? nagsantay kalakat ang chimpo, dapat ikuha na siya mo ikuha na bala, i-upgrade na siya. Kahit ano hindi na? na namin duplaan na. Dirin lang ka muna to sa padiwalay na lang. Especially may COVID, no? Oo. Especially may COVID. Kasi may COVID, padiwala na lang. No, no. Amo na yun, tamyawan na, Ay, hindi blind, bis ka duplaan na. Ano ba yung mananaw mo? Okay, wala siya. Okay. Para paghalong sa COVID-19. Oo. Galing hindi makita ang pagpadiwal mo kay, kay May- nakamask ka. kaso ng mask, Pwede mo kasuhin ka magpadiwal. Sample. So, ano na siya. Okay? So, next naman, action boy, dito naman niya sa Wycombe or Wycombe ni magbasa. Basta sa United Kingdom, ang mga alkalde or mayor dito, action boy, every year, ginakilo ni sila in front of people. Ang mga mayor. Yes, kag ko nang ila nga kabug aton action boy nagtaas, i-ano sila singgitan kag ibu na muna kay Amo sila nagtambok sila sa posisyon. Doon sila nagtambok sila kag doon natamaan ang ila pagpakasarap bala action boy sila nga paggamit sa pondo sa sa mga Amo na? taxpayers. Amo na kuno to. Ay kala, ito ka pressure eh. So Lain, no? abi mag-eleksyon, pag daw mo mayor, kiluhon ka nay. Kilohon ka nay. Gaway, ako na nung kilo mo da. Oo. After pila ka kuha naman After isa ka tuig, After siya ka kiluhon kaliwat. Kiluhon kaliwat. Balag sobra ka. ibu ka. Kutun. Iklain, no? So, kapanami ka. Kung magbuhin ka naman yung ginapalakpakan ka. Ay, kalain. So kung gusto mo paniwang, pwede ka tumangin mayor sa sa United Kingdom. Okay? So next na action boy sa Romania naman niya kuno action boy. Kung ang isa ka ang lalaki bala ganing binata bala sa iligay no, naging binata gani. At soltero. Soltero action boy. Kung gin-kidnap niya ko ng isa ka dalaga, tapos natago niya ini sa sulod sang 5 days, nga wala gid na kitaan sa ginikanan, may legal right na siya nga pakaslan ini. Sa din nga lugar na? Romania. So pwede ka nakapili, Ari siya do. Natural. Kidnap po na Na. sa kabuon mayo bla. Perte, no? 5 days lang after. 5 days lang. Basta 5 days lang Hindi ka ba natagong ako sa kidnapping? Ay, hindi. Legal to sila. Legal right mo na dayon. Pwede mo siya pakaslan. Kaya hindi grabe, makita. no? Grabe, no? Di ko mag-amo na di sa Pilipinas, damo, gindi dalaga manago. So, ang last action boy, sa old constitution, kuno bala sang US action boy. So, una, wala kuno sang limit ang termino sang US president. Oo. Tapos, ang may gani president, ka nag-volunteer na lang siya nga mag-resign sa pagka-presidente. Amo si George Washington. Sang una pa na. Pero, sang una pa na yan, no term limits. Pero sa 1951, nag-end na ini. So, naging na siya. 2 terms Two na. terms na. 4 year kada term. 4 years. Yes. So, mula na. Okay? Sige, okay. Dito gani kuno sa may binukid to Dampio, sining ni Jocelyn no nya kon basta bata kunong patay, ginapabaylihan ako no. Ay, muna. Doon Gusto yaman. bata ang patay? Basta Ay, ginapabaylihan. abi kuya, na siya nang do request na siya sang before bla. Meron na dati Why? boy nga Hindi ko before na- sila mapatay. Mabayli. May hindi gamba, before mapatay gamba sila nga kung mapatay gimang ko nang gusto ko sadya lang Sinadya mo da. music lang yakon. Hindi kaya gusto sang Mo ko dito kuno sa binukid to sa hindi ko lang palawago na lugar. Oo, Basta ay, gabi kalay. na lig no. Hindi na paglawag ka kasi mag-react ang taga. Boning Aliana kag nang Bansay Ejido. Good morning dira alin kay Lorena Duran. Okay? Sige. Ay, action yung mamatiyan aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline, Direction Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Action Dorel Cabal. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio.